Aksyon! Balita! Banat! Huli! Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon! Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Maayong udto Pilipinas! Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw mga kaaksyon sang Martes yari kita sa ato sining pagpangalagad November 22, 2022 mga kaaksyon, no? 11, 22, 22. Ay, pwerte. Sige, mag-ainop na kita sa kinandan upod ang mga report sa ato sining mga aksyon unit reporters kag plasma ng ato sining mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining programa plus ang mga balita nasyonal karon dugay-dugay gikan sa news center sa Aksyon Radyo Bacolod. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Kamusta mga kaaksyon ta sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad sa oriental side nga nagapamati na diri sa inyo sining palatuntunan kalakip man ang ato sining mga kaaksyon sa probinsya sang Guimara sa syudad kag probinsya sang Iloilo sa Capiz sa Clandin Antique kag tubtob sa malabutan sang aton sining pag broadcast. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan sa Aksyon Balita Banat Bulig. Aksyon BBB in short. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Sa kinanda na ko ang inyo sa aksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Anong mga balita sa sining adlaw sa inyo sining palatuntunan sa patrol karon dugay-dugay? Upod kay aksyon na Ida Naboso, ini may kangtalan sa balay silangan sang syudad operational na. Mayong balita ni. Sa balita naman sa Kapitolyo Provincial ka-15 Negros Island Organic Farmers Festival pagabuksan na buwas nga adlaw. Daloning balita ni aksyon na Marlon Hinovia karon dugay-dugay samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita igabalita ni aksyon na Dale Salazar ginadusong 600 milyones nga legislative building ginatanaw nga preparasyon para sa pagtunga sa Bacolod sa duwa ka distrito suno kay Familyaran.
Sa balita naman sa BCPO, igabalita ni Aksyon Eden Abuso, kooperasyon sang pumuluyo kinanglan sang kapulisan sining holiday season para malikawan ang pagluntad sang aksidente kag insidente sa syudad. Sa balita naman sa Negros Occidental Provincial Police Office, igabalita ni Aksyon John Diaz, ini may kangtanan sa street level individual na dakpan sa bypass operation sa syudad sang Silay. Kag Police Major Kulanag bag-o nga hipe sang Candoni PNP. Sa balita naman sa out of town sa siyudad sang Cadiz, sigabalita ni Aksyon Roger Gotib di may kangtanan sa sospek sa pagpatay pagi sa paglabo sa siyudad sang Escalante. Padayon pa nakapadayon nga nakapalagyo or ginapangita pa sang kapulisan. Pamilya sang biktima ginahulat sang kapulisan agud nga mapasaka ng kaso nga murder. Sa balita naman kay Aksyon Nelson Patinio, masobra 100,000 o driver sang truck kag pamilya sang napatay sa vehicular accident sa Banwa sang Calatrava, nag-arigluhanay na. Sa balita kay Aksyon Vidya, posible masobra 100,000 nga balor sang ginaligar shabu nakuha sa isa ka babaye sa drug bypass operation sang PDEA sa Banwa sang Binalbagan. Sa balita nasyonal mga kaaksyon, Congressman Joey Salcida ginpanginwala nga pagabuslan niya si Benjamin Jokno bilang Finance Secretary. Pagdepensa sang US sa Pilipinas ginapabaskog mga napatay sa New Bilibid preso ni Lubong umpisa sa Biyernes. Vice President Sara Duterte kag US Vice President Kamala Harris nagsapol angot sa edukasyon, trabaho kag seguridad. Kag Pilipinas hindi pa handa sa same-sex marriage. Suno kay Justice Secretary Rimulya. Aksyon Rex Canto, kinang bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Mga detalye sa atong sinigin pang headlines, mabatian sa dinig lamang madugay, mahina ang kalaban. Amat-amaton talang ni kay ti mahinang kalaban. O sige, i-like lang kag i-share ang atong sining Facebook page. Tapos ninyo like kag share ang inyo sining mga mensahe. Ipadala lang diri sa inyo sining palatuntunan kay basahon tayo na karon pag maka-time kita sa inyo sining palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Daligid lang mga kaksyon, matagtaanay commercials mga commercials na tundriho kay iba o kakuangid ka pigadugid, no? Daligid lang mga kaksyon, standby! Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung kisana, ano nang nahuya, ako makulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Ayos manamyaw tanaya sa mga kaaksyon naton nga nagapamati sa sining udto. May lang nga pag-monitora na sa mga kaaksyon tablang yara lang sa ilatag sa ka mga puluyan. No? May lang nga pag-pamati sa kay Gia Dresisio, Christine Minias Villalobos, sa kay Connie Laparan, Madam Georgia Gargasiran, Roy Flores Bariuga. No? Then sa kay Alohipan Lidesma Perolesa, no? Probilino Marquino, Luna Yungko, Emily Torrecampo Malayas, Ray Flores Mariuga, Ryan Tagamulila, no? Romeo Finisa Fernandez Selva Jr., Mario Olvido Acuesa, Alex Montesa, kay Mary Herman, no? Anthony De La Cruz, sa kay Janie Solgon, Jima Tagwan, Ana Sinoro, kag Rinaldo Poderoso. Ayos, dagang salamat mga sirs and ma'am, no? And Mariol Vido Acuesara naman, no? Thank you, Gid. Salamat, Gid. Okay, Jean Hisolgon, kay Madam Jane Hisolgon, Jima Tagwan, thank you, Gid. Gerald Babaw, thank you, Gid. Gerald Babaw. And Aluhipan Ledesma Perolesa from Barangay 1 Isabela. Tamiyaw lang pamilya Ledesma sa Barangay Kansalungon, no? And okay, daligi lang kay si Lona Yungko ara naman, no? And ari na siya si Rex, sino ni si ari na siya Alex Montisa man. Anthony De La Cruz. Wow, party si Anthony ba? Thank you, Gid Antonia. And, okay, Imelda Madrigaliho, no? May lang pagpapati, Imelda Madrigaliho, no? Billy Albay, thank you so much, Gid Billy Albay, no? Jima Tagwanara naman, Sige. Ayos, iban pa naton nga mga kaksyon si Mando Arniho, no? May lang pagpamati, Manjo B. Arniho. Ayos, sige, daligid lang mga kaaksyon na standbyan ay matagdapilag ka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhin, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang Aksyon, balita, banat, bulig, Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:17 na nga aton oras. Standby na aksyon na Ida Naboso sa patrol
33 días na lang, lapit na lang gali, no? 33 días na lang before pa man ang Christmas Day, kag 40 días na lang. Ay, porte, mas ling ka 40. Just daw dugay-dugay, pero mag 40 días na lang, 40 na lang kadlaw, kag before mag-end ang 2022. Mangin New Year's na kita. 2023 na, mga kaksyon. Pero dire kita, life extension na coffee mix na kita. Or ining ginatawag nga LF Coffee Mix. Ang pinakauna nga ready-to-drink coffee mix nga may vitamin D3 nga makabulig pabaskog sa inyo immunity. Ang LF Coffee Mix mahamot siya, mananam kag insakto gidang sabor nga sigurado magustuhan sang tanan. No? Life extension na coffee mix, may kape ka na, may life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Kantuan tanang balita ni Aksyon na Ida Nabuso sa Patrol Balay Silangan sa siyudad sang Bacolod, operasyonal na. Yari ang kauntan sang balita ni Aksyon na Ida Nabuso sa Patrol Aksyon Eden. Action Rex nagbukas kag fully operational na ang pinakauna nga balay silangan sa probinsya sa Negros Occidental. Pero kay Philippine Drug Enforcement Agency Assistant Provincial Officer Agent Bambu, 31 ni Action Rex ang una nga ginrekomendar nga ipakustudiya sa balay silangan. Pang 17 lang ang una nga ginpasulod. Bangod sa ila screening Action Rex, dapat sa ila screening process dapat ay pasulod dira negative sa drug test. Ang iban to nag-positive pa mo. Tiyambal niya 17 lang ni Danay una ginpasulod. Di nang balay silangan ni sa Bacolod nang ginpamtang ni? Dira sa may Lacson Extension, Lacson Rex, sa tupad DCPO. Okay. Sa may punta gito dampe. Oo. Tiliga. Tiya inagurahan lang to subong niya. Fully operational natin. Sinong mga tao dra sa barangay, sa balay silangan? Sa balay silangan. Ang mga Action Director katapos sa PIDEA, may DSWD, may kapulisan. Kahit ang mga Action Director, ang 17 ni sila, actually, ni mga minors tanan. Mga ginrecommend ni sila sang korte, kag sa mga sang parole and probation office nga mag-undergo sa rehabilitation kag reformation. That's why dira sila ginabutang. Hindi niya mga minors siya, no? Hindi Action Rex. Mga kasing edad natin? Mga mas bata pa sa atin, yung iba naman mas pigulang pa sa atin. Okay. Action Rex, mga lakot-lakot Oo, pero kalabanan ni Action Rex, sambal ni Bambo, ni Agent Bambo, mga pusher lang yun ang kalabanan, dira. Ang mga nagaduso lang yun bala sa illegal nga droga. Kag tiyambal niya mag-atender sila sa sulod sa isa ka bulan. May Pero mga users man na da? Dira ang users gani ang Action Rex ang users ya tikis ay ginapasakaan gidya kaso gasaka gid sa korte ginahiring. Di kalabanan niya ang mga ari diri mga users nga nag-enter bala sa plea bargaining agreement, ginrecommend nga magpaydalom sa community service or rehabilitation. That's why nga dako gidang bulig nga may ara nakita diri subong sa operational nga balay silangan first ni sa Negros Occidental kay may anom nga iban pa Action Rex wala lang tugay na gilawag ni Agent Bambu kung din pag ito nga mga lugar ulo pandan to isa sa ginmuno niya ang niya pa-follow ila kuno kung diin pang-apat pero ti amo na ding una nga nagbukas diri sa may Negros Occidental diri sa syudad sa Bacolod dira sa may Lacson Extension hambal niya for 1 month wala gini Action Rex ang hindi pa managutan ng bisita bala yung mga himata sa ila kay para makakonsentrate pila na ka bula ng kwan sa ila sa balay silangan ng kutob dira nga maakomodar nila? Usually Action Rex 6 months ni ang under rehab galing kay
before ni nag-open, bala, nakatigayon na sila community service under sila barangay. Balik, kasi 17 ni Subong na bilin sila, isa na lang kabulan. For isa kabulan, ara, sila kompleto, Action Rex, may breakfast, may lunch, may dinner, may duha pa ka merienda in between. Bali, may pamahaw sa aga, may pamahaw sa hapon, antes ang dinner. Wala gid sa problema ila pamilya kay for 1 month dan hindi sila mabisita sa ila pamilya para malikawan may Action Rex basi may idulong na nga pagkaon rason naman ang may kuanda sa ibutang na nga illegal nga substance naman rason naman nga hindi naman ko kagwa ang isa kay hindi bala ma-serve ang purpose for reformation Action Rex iti adlaw may activities man da sila nga pati yunon sa nagkalain-lain na speaker from different agency ang PIDEA, DSWD, ang kapulisan, kompleto, Action Rex sa adlaw may ara sila activities nga gin talana. Starting today ito, bag-o lang ito kasulod man sila Action Rex kagina upod man sa pagpatigayon sang opening sining balay silangan. Kag kay hambal ni Agent Mambo na subong Action Rex kay tido wala pa may natapos sa facility dito sa may second floor mga lalaki lang danay ang ila sininga gina-cater dason may ara naman na guro ko kuno mga babae pero for now at least nang na-open Action Rex para hindi naman bala mabudlayan ang barangay sa pag closely monitor sa mga persona na ginrekomendar nga ipa-under rehab kag community service pero aring kabahin sa pagpahayag ni PIDEA Agent Bamboo. Actually, ang client idya sang Balay Silangan is not a user. So more tayo sa mga pusher gid iya nga aton ginasulod. So part na sa screening ta ang drug test nila. So hindi lang man nasubong nga pag sulod din nila no. Siguro every now and then may mga random drug test man ipag-ibuon while ka stay sila sa sulod. After today, sir, So today may program of instruction ta every day. May exercise sila in the morning, may lectures, may depende sa mga lecturers kag mga speakers akadto every day. sir, Ang kabayan Action Rex sang pagpahayag ni PIDEA Agent Bamboo nga amo ni siya karon ang PIDEA Assistant Provincial Officer. Balita sa patrol ang ka-action niyo, Action Ida Naboso. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Salamat din aksyon na Ida Naboso, balita sa patrol. Sa ato siling pagpanumbalik dugay-dugay, report ni aksyon na Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Lambadahon ta pagkatapos lamang sini. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpowered Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra-Powered Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan.
kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Pwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nahuya, ako makulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa Ang inyo? permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. balik, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa, bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone. Kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala message. man siya magamit, no? Mm. Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya monitor sa result niya, may si mama, kasi si papa, si buong ko. Bantayan nyo da kung kapanglaba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian yung kung nadala kami kung kunwais. Ang nag-confirm na sa ako niya kung ano address ko. Doon nalipay, nagkik ko kay basis ko, nadala nagkik kami nga, may pamangkot lagi daw. Oo. Nakabudlagid kun online, mas lami sa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado na kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako Okay, tapos kagid. gusto ko makatapos sa eskwela biskaan may COVID pa tapos ulit Tapos sa mga skila. Last time, ang na doon medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, ano, kung magklase di? kung kisana ano nang nahuya ako makulang ay siyempre pigado tas kay ano ko sila madisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya mga ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado lang basta kung nadala lang ko sa tab happy na ako. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano kang hatap ang... One, Ikaw ginang valedictorian. message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may nga mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo.
Salazar, Live Extension Super Fiber ang nakita, may connection sa may kungan. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatunto. Ginasuportahan ni Bacolod Vice Mayor Elcida Familiaran Action Rex ang plano ni Bacolod Mayor Aldi Benitez nga magtukod sang 600 million pesos nga balora sang legislative building dira sa may Bacolod City Government Center sa likod. Kung makita mo dira Action Rex sa mga parking area dira sa mga motorsiklo, mga salakyan, so amo na siyang pag-usaron dira nga extension or pagatukuron nga legislative building. Una, ginpahayag diri ni Familiaran nga tikon basihan ang existing building sang NGC, may aragman sang kakulangan sa mga opisina Action Rex like sa bahin sang Vice Mayor's Office nga supposed to be may sang conference room pero ibangod sa kakulang sang space dira. Nagserve na ang conference room bilang bulutangan sang pinadala ka mga dokumento. Another example ni Familiaran ang sabahin sa office ni Councilor Al Victor Estino nga nasipak sa iba na nga mga konsehal. Rason nga ginalantaw niya nga dako ang mabulig sining 600 million pesos nga balora sang legislative building. Ginatanaw man din ni Familiaran nga inina ang preparation sang Bacolod LGU sining ginaduso nga redistricting bill ni Congressman Greg Sataya nga nagatuyo nga tungaon ang Bacolod City sa duha ka mga distrito kay tingin natanaw din ni Familiaran nga for formality ng Action Rex hining hagna kag iya ginapabot nga ini ang maaprubahan kay kung i-compare nato ng Iloilo City nga may duha ka distrito ag ang Bacolod City Action Rex nga mas dako pa ganing Bacolod sang sa syudad sang Iloilo. So sunod diri kay Familiaran ang ining legislative building Action Rex nga ginatanaw nga 16 councilors na in kaso nga matigayon ang duha ka distrito ang Bacolod City. Haling tingog ni Vice Mayor Elcid Familiaran. Two districts nga proposal division of Bacolod into two districts daw malitin naman daw din approve naman na mga kinanglan debate na kay mas dako patagani compared sa Iloilo. So it's a forthcoming two districts kinanglan ka ng 16 councilors. Subong gani kulang na din ka councilor to spiak mo. Supposedly stock room na sang sang SP dara kinanglan ka 12-6. Tama, no? 8 plus 8, 16. 4 rooms to accommodate councilors. Ito na lang din ang legislative building. Plus ang amon ng mga record. Office supplies, arakanda sa Ali. Action Rex na batian ang tingog ni Vice Mayor Elcida Familiaran. Balita gikan sa Bacolod City walang ka-action yung action dahil sa lugar una sa balita una sa action sa Bacolod Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon, aksyon Radio. Thank
Thank you! Dagang salamat Aksyon Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Aksyon Marlon Hidovia standby sa Kapitolyo. DTX 500 anay kita, no? Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana, ano nang nahuya, ako mangulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Lon Hinovia, pagkatapos lamang sini. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Amo na po, nang si mama wala di eh. Ato sa Bacolod. Sa akong birthday ganyan, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero teka, kamusta man? Ako na would like, may ara gina na butang sa module nga search mo tapos bala may ara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan.
Ti, laktawan lang danay. Tapos, ano naman, ubraw na dason. Brown na dason, sigaw na pasensya, ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend, kasi Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nagulam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akon. Siya nagtulo sa akon nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga, isulat ko kung anong imuon. Nang pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala, pagid kay daw, gusto mo ako do, ano naman daw, gusto ko, basta, hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-invita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga, ari ay pamati ka mo. Na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:44 nga oras, kadtuan taning balita ni Aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo, ika-15 nga Negros Island Organic Farmers Festival, pagabuksan na buwas nga adlaw. Yari ang countdown sang balita ni Aksyon na Marlon Hinovia. Aksyon Mar. Aksyon Rex, preparado subong dari ang atubang sa nga Provincial Capitol Building ining Capitol Grounds bagod nakaplastar na dari ang mga tent o kontrolo tapang kung amo ning butangan boss ang organic nga mga produkto ay man boss ang opening sa ika-15 na ning Negros Island Organic Farmers Festival. Medyo okay niyang festival subong, unlike naglaligad nga mga tinaw Aksyon Rex nga nagapasulod to ang or may peligro to sa COVID-19 pa. Pero wagid galing niya sang organic festival sa sulod sang 2 ka tuig kay ika-15 subong nga 2022. Ang ika-14 ginpatigayon to nagligad nga 2019 mo. Tibot sa lingon sang 2020 kag 2021 way ni sang organic festival. So matabo buwas ka adlaw, aga pa, may mga alas 9, nag-umpisa na ang aktibidad dari sa atubang sa Provincial Capitol. Ang isa dari sa nakita at Action Rex nga dinapit nga bisita nga may ara sang taas-taas nga posisyon sa bayan sa nga Department of Agriculture. Amo si DA Undersecretary Engineer Zamzamin Ampatuan. Mayor ni sa una sa isa ka banwa dito sa probinsya sang Maguindanao. Amo ni sa ang keynote speaker buwas nga adlaw. Ano yun yung mga Ampatuan to nagkaligad to nga involved sa kwanto? Pamilya relative to kay ang daw mo amo man lang nga pamilya dito tanan mo. Oo. Ang amayan ni Engineer Zamzamin, pakaisa ni Andal Ampatuan, Senior. No, ti pamilya gid sang pamilya gid sang Ampatuan ngati nagdominar sang Maguindanao politics sa sulod sang pila ka dekada. Amo ni sa so far ang taas nga official sang national government nga dinapit nga bisita. Buwas nga adlaw. Ari man dariyo, gipadalaan man diri sang invitation, galing way patay diya kon bala madayon ni siya buwas nga adlaw, Negros Oriental Governor Roel Digamo. No? Mas maayo kun tani kun ara sa buwas nga adlaw, no? Galing kay napiaran ko sa sulod sang pilaman ka organic festivals. Ang nakita ko yung nagatambong Action Rex nga ang venue diri sa Negros Occidental, ang Vice Governor mo sa Negros Oriental. Pero white kabalo ba si kon ara man po sa presensya sang nagbalik nga Governor sa Negros Oriental nga si Ruel Digamo. Tikinalauma ni Governor Bong Lacson nga makatipo ni sa dako-dako nga revenue, no? Kay sa kada organic festival sa ato sa ding pagka-cover mo sa sulod sang pila na katuig, naga double digit na permi
ang revenue no sang provincial government bagod man sang ginasiling pinasahi nga mga produkto nga organic nga gina-display sa sining venue. Yari si Governor Bong Lacson. Gob. Alang-alang paguro si Gobay. Alang-alang na si Gob silang. Ano na? Gob? Siya lang pa. Kapatid lang na karon Action Rexa. Nawili paguro sa kwan si Gob ah. Sige. Sige Pagkaroon lang na. Balon talang Action Rexa basta boss aga kay ang iban nga nagalabay diri sa may dalan. By the way, ginsarad nagali subong nga temporaryo ang dalan sang South Capitol. South Capitol kay nakita ko to na may gin-display man to nga akon may gin-plaster man to Rex nga taas nga tent akon turo tapangko. Tibo silingon labot pa da ang venue sa sining organic festival. Kag halin diri naman sa may North Capitol hindi pwede nga makasulod dari ang private nga salakyan kay sarado naman bagod nga plaster pa sa sinigid ng mga tarion ang area. Report gikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-aksyon yung aksyon na Marlon Hinubaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Salamat sa ginaksyon na Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Aksyon na Jan Diaz sa standbayanay sa Nukpo no Baklas Dashboard, car aircon cleaning, mga kaksyon gamit ang German technology sa manubo lamang. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! DTX Coffee Mix sanay kita, no? Ang DTX Coffee Mix mayaras ang superior antioxidants, no? Nga nagabulig sa aton sining lawas. DTX Coffee. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon na Radyo, Philippine Standard Time, las 12:52 ang atong oras. Standby na aksyon na Jan Diaz. Balikan ko lang ikaw, balita sa Nukpo pagkatapos lamang sini. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi.
isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po. Nang si mama, wala di eh. Atos sa Bacolod. Sa akong birthday ganyan, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero kamusta man? Amo na would like eh. Mayara gina na butang sa module nga search mo. Tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di ka man gamitan. Di laktaman lang danay eh. Tapos ano naman, ubraw ng dason. Ubraw ng dason. Sigaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend. Kasi Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung nambala nga, isulat ko kung anong imukon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan ni ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala, pagid kayo daw. Gusto mo ako do, ano naman daw, gusto ko basta, hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga maibita sila sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fred sa langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na kumpos na eskwela. Primary kag secondary kam na. For buta-buta, i-record ang kinanglanong makapasisikbar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung naman natin. Update mo na siya. Matinandaon na siya. Damo to, nugid na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaog ka man ra po. Tatugan ko balala. Diya sa lingkod sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo. Tiyo mo, kikayuan mo na. Pagdason, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga po. Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Philippine Standard Time, las 12:56 ang aton oras, kadtuan tanang balita ni Aksyon na John Diaz sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ini may kang tanan sa street level individual na dakpan sa drug by bust operation no? Sa Dakbanwa sang Silay kag si Police Major Roel Kulanag bago nga hipe sang kanduni PNP na no? Porte, sige. Yaring countdown sang balita ni Aksyon na John Diaz sa Nukpo. Sa detalye sining balita, Aksyon John. Ining nadakpan Action Rex sa sila City PNP, sila bypass operation, yun parigaan mga launa sang hapon sa St. Francis Phase 8, sakop ini ka barangay 4 sa Sulad Mansang Silay, ini sa ka-mekaniko, amaning suspect, ginkilala kay Ariel Abelyar, 41 anyos, kag-residente mismo sa sitio Barabatos, sakop ini sa barangay Mambulak sa may Sulad Mansang Silay. Bali Action Rex, dito lamang natigayon ang ining bypass operation sa may barangay 4, kay duga mobile, ining si Abelyar,
sang nagkasaka ring positibo ning bypass operation. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daruca, ang Chief of Police ng Silay City Police Station. Ngayon sa Bilyar, ginagkabig ining street level individual. Yara naman sa drugs watch list sa mga kapulisan kag medyo madugay-dugay na gitman nga ginamonitor Action Rex. Dugang pa rin Daruca, ini siyang may link man sa pila ka mga drug personalities nga nadakpan na sa may syudad sang Silay sa tinalikdan nila nga mga buy-bust operation. Nagkumpiskar sa posisyon kag kontrol sining ni Abiliar ining sa mga samtala ni ka mga sachet sang suspected shabu kalakip na diri ining anom ka mga magagbay, duha ka mga medium size kag ining isa ka bigit sa transparent plastic sachet sang suspected shabu nga ginabarbanta nagabugat sang 9 ka gramos kag ining may estimated market value nga nagalambot naman sa 61,200 pesos sa Action Rex. Sunod diri kay Daruca, inisa may mga related man sa ibang mga drug personalities man, pero wala pa nila labalaan kung saan pala nagalin ining supplies ng illegal nga droga. Ang baladrigan ni it's either duwa man lang naka-personalities ang ginakuhaan din nila sa supply and under monitoring naman ining mga sources ng Abiliar kagiban pa nga mga personalities Action Rex. Na-recover man sa posisyon kag kontrol sining Abiliar ang isa ka disposable lighter, ang coin purse kung kita kung sa indicto na kumpiskal ining illegal nga droga kag ining 1,200 pesos nga buy-bust money nga gingamit sa poster buyer sa pagbakal sang illegal nga droga. Yari si Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daruca, ang hepe sang Silay City PNP. Para yun na siya, bugay na. Dula-dula lang sa galing balikya. Pero may record na sa previously, sir? Arap siya sa watchlist, sir. Okay. Ano recovery sa yes? Balik ko niya, sir. Siyam na sa si. Siyam kasi si 9 grams. 9 grams? 61,200. Pero related na sa previous na mga nadakpan? Kaya ba naman dito sila, ang source na nila usually isa-duwa lang na. So, ang transaction. So, kung relation sa link, nakalink na sila. Pero kung relation ang salakabatian si Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daruca, ang hepe sang Silay City PNP. Subong naman, nagpungko na binambago nga hepe sang Candore PNP si Police Major Wel Culanag from Victoria City PNP kung sa diin sa sadto ang Deputy Chief of Police ginsaylo sa Action Rex sa may Candore kumo nga nagtapos na ang 2-year term. So brala ganit wa katuig ini si Police Major Ronald Santillan ang sadto hepe dira nila ginrelease sa Santillan, ginbulo si Culanag, and then si Santillan Action Rex una nga ginsaylo diri sa headquarters ng NOCPO, pero eventually ginsaylo man sa may bago PNP bilang Deputy Chief of Police kumo ang Deputy dira nga si Police Captain Renante Salgado ang nagpaidalom na sa optional retirement. So kinanglanon siyang ma-fill in sa profesyon Salgado? Yes, Action Rex. Doon nag-optional na sa for retirement. Optional? Oo, optional retirement na Action Rex. Ginabilia na lang, so nabakante ng Deputy Chief of Police dara sa may bago, nagpungko dito bulo subong si Police Major Ronald Santillan. Ang badari ni Police Lieutenant Jody Catalogo, ang spokesperson sa NOCPO, may mga balantayan this week ng mga possible changes kay may mga natapos na nag-over June actually sa ila posisyon bilang hepe sa mga kapulisan. Ang ginaulat na lang gid kung sinong mabulo sa ila Action Rex. Mga most likely, may isa sa 4th District nga Ilislan nga area kamba diri ni Sir Catalogo somehow draman sa may area sang Binalbagan may araman Ilislan or may Buslan Action Rex and subong man sa may 3rd District kay may ara dira nga daan duway pa na islan nga hepe kag manung tapos sa 2 years so amo nang ila part sa ila policy 2-year term ang pulis sa police station labi na ko ni kanang pungko bilang hepe sang kapulisan. Balik tagikan sa NOCPO ang kaaksyon Jan Diaz sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Dagang salamat Aksyon na Jan Diaz, balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. May tisianay ko ng balangi mo sining galawas ang vitamin C. Kinanglan. Pasalamat kami sa inyong mga bulong na isa ina nga nakatabang sa amin din. Sa
ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa parehas ni nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan Ike Torres sa mga katapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom. Sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time la 1:04 nga tunuras kadtuan tanay balita ni Aksyon na Roger Gotib mapakadis anay kita no. Ini may kang tanan sa sining suspect malaho sa pagpatay mga kaaksyon pagi sa paglabo sa syudad sang Escalante padayon nga padayon pa nga ginapangita sang kapulisan pamilya sang biktima ho hulat sang kapulisan agud nga mapasaka ng kaso nga murder batok sa suspect mga kaaksyon. Why pagid ni madakpan until today? Di ni siya nagpanago yang malparahiman. O kadtuan tabing balita ni Aksyon na Roger Gotib sa syudad sang Cadiz. Sa detalye sining balita Aksyon na Roger. Action Rex, parayon nga nakapalagyo ang suspect sa paglabo ng pagpatay sa isa Maria ka upod sa bayin sa Ciudad Sing Escalante. Sa riin, ang suspect kikilala kay Marvin Garcia de la Cruz, 25 anyos ng edad. Soltero, kag residente iya sang barangay General Luna sa Ciudad Sing Sagay. Amo ini ang suspect nga ginatudlo karon nga nagpatay sini kay Ricardo Canyeso Ibindoy ligar Hidaron, soltero man kag residente iya sang sitio San Quinto, sitio Tang Quinto sa barangay Hunob-Hunob, Ciudad Sing Escalante. Natabo actually ang pagkasapo sa iya sining nga bangkay kahapon mga alas 6:20 ang takna, Nobyembre 21 sa bahin siyang sitio Lower Lunay sa barangay Babini, Ciudad Sing Escalante. Sa rin, dira sila nagainom-inom sa Domingo sa gabi. Kag may mga pag-pinuisay, nagluntad sa duha. Matapos ngayon sila ang yara na sa ilalom sa makahulubog na influensya sa makahulubog na limnon. Pero sa report last yes, takna sa gabi nga nagpauli na kutani ini ang biktima nga si Ricardo Canyeso, pero nagsunod naman sa paglakat niya ini si Marvin Garcia. Kaga pagkaga, mga alas 8:20 na nabatod sa kapulisan ang tawag sa ila nga mayara na sa puwan nga bangkay kag pilason sa may sitio Lower Lunay, Barangay Mabini, Ciudad Sing Escalante. Ila naman nga naghatag direktiba si Police Lieutenant Colonel Jake Marella sa iya silingat Deputy Chief of Police si Police Lieutenant Genos David. Kag nagpatigayon sa investigasyon. Pero sa report nga wala sila sang iban nga ginalantaw nga naghimo sila bangod kay siya lamang ang upunito kag kalali sa siling biktima kag sang magpauli siya man ang nadula kag nagsunod. Kag may ari ini siya nga dala nga isparing. So ini karon ang isa ka pamatuod ukon sa kaibidensya nga siya ang ginatudlo nga suspect tungod kay di naman siya makita man sa lugar. Ginapabot na lamang sa kapulisan na pamilya sa biktima nga makakoordinate lagod nga mapasaka ang kaso nga murder sa Fiskalya. Report gikan sa Ciudad Sing Escalante sa aton mga kaaksyon nga mahilig magkape. Of course, yung aton sa rekomendasyon ang live
Aksyon BBB. Ini sa Aksyon Roger Gutierrez Report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Salamat sa ginaksyon na Roger Gotib, mga kaaksyon. Standby na aksyon Nelson Patinio, kag-aksyon VJ Apasible. Live extension na vitamin D3. Ini ang rason nga ginarekomenda sa inyo. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sunod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po. Nang si mama, wala di eh. Atos na Bacolod. Sa akong birthday ganyan, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like eh, mayara ganyan na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang nanay. Tapos ano naman, ubraw ng dason. Ubraw ng dason, singgang na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend kasi Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung bala nga, isulat ko kung anong imukon. Nga pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala, pagid kayo daw.
Gusto mo ako do, ano mo man do, gusto ko, basta, hindi ko parang siya ma-expect nga madao. Wala nga ma-invita sila sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fred sa langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kumpos na eskwela. Primary at secondary ka na. For, bugtaw. I-records ang kinanglanong kapasitikbar ka na. Yung kukaw ko niya. Karoon niya siya sa umuan kung ako manakit. Update mga siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga base ko makadaog ka man rapulong tatugan ko balala. Tisilin ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo mo, kikayuan mo na. Pagdason, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kahit tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, tisilin ko pasalamatan tagi ng Action Radio. Kaya pag-upin siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mo ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan nga reporter dirakay. Kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio, wala kakaabong sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio. Maskin gubaon na nakabati ko. Ingat na tanong sa Diyos ang pag-ubay nga pamati ka. Kaya nga mo ito nga pag-abri ko. Fred sa lang agi kaya nga mo ito. Sige. Imanak lang. Dako na bulit siya. Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madaming salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action. Madaming salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano message mo sa iban nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Basis lason inyong man time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang mo kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ano sa akon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, launa 16 sa nga oras, mga kaaksyon amon sa kanginan. Katuan tanay si Aksyon Nelson Patinio sa area sang Calatrava, atub lang na aksidente nga ginkamatay sang tatlo, no? Driver kag sang truck kag pamilya nga napatay sa vehicular accident sa Banwa sang Calatrava, nag-ariglahanay na according sa report sa ato sininga mga kapulisan. Yari ang countdown sang balita ni Aksyon Nelson Patinio sa area sang Calatrava. Aksyon Nelson. Action Rex, nag-ariglohanay ang driver sang truck kag ang mga biktima sini sa natabong vehicular accident sa National Highway Barangay Patunan nga nagresulta Action Rex sa pagkapatay sang driver nga ginkilala sa kay Christian Arellano, 18 anyos kag residente sang sitio Lower Lalong, Banwa sang Calatrava. Matapos nga ini nakabunggo ang motorsiklo nga ginamaniyo sa isa ka truck nga nagaparking sa higad sa dalan sa Barangay Patunan kahapon sang kaagahon mga takna 1:30. Samtang luwas naman Action Rex sa katalagman ang angkasini nga si Larry Dilema, 20 anyos sang sitio Butig-Butig, Barangay Minsaka sa Amuman nga Banwa.
Sa padayon nga na-confine sa karon sa Calatrava District Hospital ining si Larry de Lima Action Rex. Ginapahayag naman ni Police Major Lumnay Lidawan, hipi sa Calatrava PNP nga wala naman sang criminal liability ang driver sang truck naging kilala sa kay Remio Alegre, 44 anyos, sang Zone 2, Barangay Apatunan, Calatrava, nga naghatag naman sang bulig financial sa mga biktima sang aksidente. Dugang pa ni Police Major Lidawan Action Rex nga hubog nga ang kasanay sa motorsiklo ang mga biktima nga padulong sa sor nga direksyon gikan sa Barangay San Isidro padulong sa poblasyon Calatrava kag pag-abot sini sa likuon nga porsyon sang dalan na bunggo ang ila ginamaniyo nga motorsiklo sa nagaparking nga truck sa higad sang dalan. Report gikan sa Banwa sang Calatrava, Kaaksyon yun Nelson Patinyo na sa balitaw na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Salamat sa aksyon na Nelson Patinio. Matapos ang balita ni Aksyon Nelson, kaduan tanang balita ni Aksyon na Vidya Pasible sa banwasang binalbagan, no? Masobra 100,000 nga balor sang ginaligar shabu nakuha sa isa ka babayeho sa drug buy-bust operation sa Philippine Drug Enforcement Agency o Konpiniya sa banwasang binalbagan. Yari ang kauntan sang balita ni Aksyon na VJ Pasible. Aksyon VJ. Action Rex ginabulubanta nagalabot sa 16 gramos ang ginapatihan illegal nga droga ang na-recover sa mga katapo sang Philippine Drug Enforcement Agency o kun ining PDEA kag binalbagan PNP Station Drug Enforcement Team gikan sa isa ka 38 anyos nga babayi sa isa iyak ka buy-bust operation kahapon, Nobyembre 21 sa may bahin sang Sitio Sirena, sakop sang Barangay Inclaro, Banwa sang Binalbagan. Ginkilalang sospetsado sa kay Aphrodite Song, kasado, wala sang trabaho kag residente sa nasambit kan nga lugar. Nagkuha gikan sa kay Song amo ang walutanan kay mga small kag medium elongated nga mga transparent plastic sachet sang ginaaligtar shabu, duha ka 500 pesos kag iban pa nga mga drug paraphernalia. Suno sa kapulisan, ginabulubanta nagalabot ang balor sang illegal nga droga nga nagkuha gikan sa kay Song sa 108,000 ka pesos. Sining adlaw, Nobyembre 22, nakatalana ang igapasakaan sang kaso si Song, angot naman sa paglapas sa Republic Act 9165 o kung ining Comprehensive and Dangerous Drugs Act of 2002, Section 5 ang pagbaligya kag Section 11 ang paghupot sang illegal nga droga. Balita nagikan sa Banwasang Binalbagan. Ini si Aksyon VJ Apasible. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Salamat sa ginaksyon na VJ Apasible. Balita gikan sa Banwasang Binalbagan, no? Evergreen Herbal Capsule na kita para sa For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature.
Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Kay Salcida, ginapilian sang presidente sanday Senator Marojas kaganay Defense Secretary Gibo Chodoro. Ini siguro laban-laban gid ini, no? Nga base pamalang, no? Suno kay Salcida, suod niya nga abyan si Jokno kag madugay na niya ini nga nakaupod sa trabaho. Dugang pa ni Salcida, amuman ang nagalapta nga balita angot sa appointment sa Department of Finance, ini ang spekulasyon lamang. Siling ni Albay Representative Joey Salcida, mga kaaksyon, no? Ari pagido sa mga kaaksyon naton nga marosadyaman nga sitwasyon ninyo. Kay sa Indonesia, grabe gito yung patay, no? Do, hindi mo bangod sang linog, mga 162 gid ang patay sa linog, mga kaaksyon sa Indonesia, no? Na-record ng nagklamatay sa nag-igo ang magnitude 5.6 nga linog sa West Java province sa Indonesia, no? Grabe man to yung linog, no? Ano to mga building ya guro do kahapos lang yung pagon mo. Kag base kon pagkaigos dito ang mga edipisyo kon building bla daw kahuyang lang daw kadamo ya sang gakalamatay sila, no? Sunod diri kay West Java Governor Ridwan Kamil nga mayara sang 362 pakayban ang pilason sa mga insidente. Una nang na-record sang US Geological Survey o kung USGS ang may kadalumon nga 10 kilometros, mga kaaksyon. Naglabot ini sa 13,782 ka mga tawo ang nadulaan sang puluyan kag karon temporaryo nga nagatiner sa 14 ka mga refugee campsite, mga kaaksyon. Hamakin mo, no? Kadamo gid matyagang kung balay ni do. Hindi unlike sa aton di nga mga bakod gid man mo. Ang mga balay di may mga kabilyada, may mabakod pa nga sementado. Dito guro sila do ginantalan-talang yan, no? Kadamo damo isang balay nga natipag kag nagkalamatay nga mga persona dito sa sa Indonesia, no? Luwasin na narumpag man ang 4 ka mga eskwelahan, no? Kag 52 ka mga kabalayan. Sa diin may 2,345 nga puluyan ang nagkalaguba, mga kaaksyon. Samtang ginapaabot sa mga otoridad ang posible nga pagsaka sang mga nagkalamatay bangod yara pa sa critical nga kondisyon. Ang iban nga
pilason. Amo nang masyado ka mapait nga kapalaran kag investigasyon sini mga kaksyon. No? Matsaka to, kagabi daw, pilap lang to. 150 mga kaksyon, pero subong daw matsaka, no? Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! May lang pagpamati kay Madam Lorna Diligencia, no? Madam Lorna Diligencia from Cadiz City, no? Kag lakip na sa kay Maria Leni Guanzon Hulagay, no? Tamyaw lang sa kay Armida kag Eva Guanzon sang Barangay 2 Isabela ga monitor. Kay Christian Ikes, salamat gid Christian Ikes. Gatamyaw lang sa may Barangay Hola sang Barangay Tambad nga nagapamati dining Tambad di man. Moses Padilla ne. David kag Padilla Fernando. Kay salin sa kay Christian Ikes, no? Kagawad Imbong Jo Campo sa Maaw, no? Thank you so much sa Imbong Jo Campo. Cecil Bikbik kag Magwad, Sali Magwad, Juanito Biliasa, Fernando Jaime, Nonilon Sarapanan kag RG Sarapanan, no? Ga monitor. Ayos, dagang salamat gid. Diding Alohamento, Jocelyn Idilaos kag Nanay Isabel. Aljan Alfonso, may lang pag-monitor Aljan Alfonso kag Huma Lumina. Thank you gid. Anthony de la Crosa, may lang pagpamati sa pakaisaya sa Mamaylan City ka Barangay Binging ni siya. Ray de la Cruz Formaran Resel de la Cruz Formaran kag sa mga utod ni Tatay Da. Thank you gid. Madam Virginia San Antonio Olpenda. Salamat gid. Alang-alang na to sa tiyempo diri sa ato sining pangalagad mga kaaksyon namon sa kanginan. Salamat gid sa inyo sining pakig-upod sa sining adlaw sang Martes. Standby na sa This Is My Life. Igasunod na sa Diligilamang Madugay. Upod kay Aksyon, Walma Sugaton. Ako naman ang inyo sini ka-aksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong. Maayong hapon, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka edisyon